Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 4 na bulan sa Agosto, tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga aga. 150 milyones na financial assistance para sa renovation sa tatlo ka merkado sa Bacolod, aprobado ni Budget and Management Secretary Wendell Abisado. Lockdown, dapat may paghalong sa pagpang-abuso. Ang panghakutay sang basura sa gabi, dry run, aton initagaan, igtalupangod, isa man sang pinaka-importante para sa syudad sang Bacolod. Ang nahauna nga hutong sang aton isyo, idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36, unahon talang niwa. Ang pagbutang naman balo ka ang Philippine National Police kisa nagakadalasa ang iban nga maayo sa may ara gibana, may bulbinlod balaya, mga skalawag, kotos kag subong man, ang iban siguro di mentindihan porte ka mga suplado, hindi tanan. Ginapandaman naman
kag ginasigahom naton nga hindi na magkalatabo ang nagkalatabo sa nagligad nga pagpapanaog sang istrikto lang nga mga checkpoint sa dalom sang enhanced community quarantine. Kaya daw ginakulbaan kita. Basta gani may mga checkpoint daw makakululba. Ginabutang ina sa idalom sa isa ka lugar nga ara sa gitawag heighten kag restriksyon nga perti kataas bangod sa pag-ibwal naman sa COVID-19 Delta kag iban pa nga mga kagaw. Kabay pa nga hindi na magkalatabo ang nagligad kadumdum kamo sa implementasyon sang lockdown kag mga checkpoint sa tong nagligad nga Abril sa checkpoint sa Quezon City si Police Master Sergeant Daniel Florindo Jr. Linutang sa likod ang retirado nga Army Corporal nga si Winston Ragos nga nagabatsyag pamanggani sang pamalatian bangod sang ginatawag stress disorder. Natabo man dito sa Ilocosur, 2 ka minor kadumdum kamo, gindakop ni Police Staff Sergeant Marawi Ubaldo, turda ka Grande Bentiro Ramos kay kuno naglapas sa korpyo dito sa San Juan sa tong Hunyo 27. Ang lain sakit-sakit pagito ya kay suno sa aligasyon ginlugos, ginmalisyahan pa ang 15 anyos. Suno sa report nagreklamo ang biktima asos ang natabo ya sa tong Hulyo 2 ini siya binantayan sang mga gintudlo nga sospetsado sang nagapaubli ang pobre klinutang patay. Amo ni ang pila ka mga pang-abuso ang natabo. Didto man sa 28 anyos kasi Darren Piña Redondo kadumdong kamo gindakop man sa bulan sang Abril naglapas kuno sa korpyo pagkatapos nga ang pobre nagbakal sang tubig pasado alas 6 sang hapon didto sa General Trias Cavite. Pinaulanan sang penalidad, balo kanong penalidad, pinasquat siya sang 300 ka-round ang pobre nagpauli, nagmasakit sa ulihi, wala na magdugay na patay. Amo ining pila ka mga pang-abuso sa mga checkpoint kag iba naton nga mga utod nga mga naga-uniforme. Kabay pa sa dalom sini karon distrikto naman nga pagpatuman, enhanced community quarantine, mga hard lockdown, mga checkpoint. Kabay pa nga hindi na magsubra bala ang pagpang-abuso sang pila naton ka mga kauturan nga naga-uniforme. Sa nasiling ko, hindi mantanan apang basi maliwat bala kag abusuhan naman, pwede malang dakpon, pwede malang prisuhon, pwede malang tagaan panugyan, pwede malang nga bisan posasan mo lang kaso, basta buhi lang kag isulod sa bilangguan, kag hindi lang pagbalisyan, hindi pagluguson, hindi pagpatyon, hindi paglutangon. Kabay pa nga hindi ini matabo sa karon naman nga daw kadelikado, may mga lockdown naman, may mga checkpoint naman nga ibutang sa nagkalain-lain nga probinsya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati Pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46 ang masunod nga isyo. Idulong sa aton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 47. Mayong balita ini, ang ginpalayag ni Mayor Ebilio Yunardia nga ginaprubahan ni Budget and Management Secretary Wendell Avisado ang pangabay sang syudad nga 150 milyones financial assistance para sa pagpa-improve, renovation sang 3 ka merkado sa Bacolod. Siling sang alkalde sa Bacolod, ini na ang pinakadako nga local government support fund nga nabaton sang syudad. Ang pundo tungaon ini tag 50 milyones improvement, renovation, Burgos, Central Market kag Libertad nga merkado. Kay suno sa kay Mayor Bing, may mga pagsinapol na naging patigayon upod ang mga opisyal sa mga Market Vendors Association kag nakonsulta naman ang City Engineers nga opisina. Di gina-preparar na ang program of work sang proyekto. Ang 150 milyones nga bulig ang eksakto na ini sa 3 kadalagko nga merkado para nga mabatuan ang health kag economic impact tugas sang COVID-19. Inpasalamatan manggali sang alkalde kanday Vice Mayor Elced Pamilyaran kag sangko niya panglunsod sa pag-endorse sa sining proyekto sa Department of Budget and Management. Kinanglan na ipatahom na giman nami giman nga tahom ang merkado sa syudad sa Bacolod na magsulod kabla sa Libertad, Matinlo, tahom sa Burgos kag Central Market. Kabalo ka adlaw-adlaw nga tanan amo ina ginakadtuan sa aton pumuluyo. Pag-abot sa mga bisita, mangumpra na sila, makadto sa mga merkado. Tahom giman kon matinlo kag daw ariglado bala ang mga merkado naton dire sa syudad sa Bacolod. Nami na siya pakayob la ining ginatulo ning kung magulan blaga sulod ang tubig gadanaw sa sulod kag kinahanglan butangan gid maintenance nga matinlo. Ang Burgos subong nga matabat na tinlo ang comfort room nila sa una hindi na mapuslan. Subong damayad-dayad kay tidra ko ga pangumpra Libertad kag makita naton bala nga may mga amat-amat na giban nga pagbago. Kay ginasunod tinlo mo. Bisan diin ka makadto merkado, restaurant kag giban, ako yakon una ko pagsulod, una ko na nga bisitahan ang comfort room. Kay kung matinlo ang comfort room, ang silingon, maayo ang pagsinalayo sina sa bilog nga merkado kag mga restaurant kasunar ka mo. Nga kung magsulod ka sa restaurant, nga kung may ko, hindi ka na magbalik, amo na siya mo. Amo mo na sa mga establishmento komersyal, una nga dapat mo i-maintain ang comfort room. Tiyan mo ina nga ginapangabay na itong kumagabot ng budget kag marinubit na ini, ang 3 ka mga merkado, abi patahuman nyo ang comfort room. Para kanami man batyagon bala ngang ato daga pagumpra bisan malang-alangan ka pakasiling ka kadto Burgos Libertad at Market kampiyon na to tinlo na to ang comfort room amo ina ang pinaka-importante sumayo ni nga balita nga masuguran gilayon ang improvement kag renovation sang 3 ka mga merkado sa Bacolod makabenepisyo sini ang mga bumalakal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Importante ini kayo, hakotay basura. Pamati kamo kay kadamo sang reklamo, so kabay pa nga mauluatag ining aton pagpalayag. Kaya ang IPM-CDC
magapatigayon sa isa ka semana dry run sa bag-o nga schedule sa pagakot sa basura sa mga mayor nga dalanon kag secondary road sa syudad sa Bacolod. Ano ang matabo sini? Kahapon, suno kay Horace Yap, konsultan sang IPM-CDC, ginapatuman na karon ang tawag one-time koleksyon sang basura sa gabi para sa mga main road kag secondary road. So may dry run na sila gabi. Ginapangabay ang mga pumuluyo nga maghaboy sang basura sa among mga dalanon sa gin-identify nga pick-up point sa barangay. Umpisa alas 6 ang gabi, tubtob alas 9 ang gabi. Kag ini hakoton, umpisa alas 9 ang gabi, tubtob alas 5 sang kagahon. So sigurado kalibot ng IPM, kontak na sa mga barangay official, barangay kapitan, barangay kagawad. Amo ini nga mga lugar ang ululaan sang basura. Kag ang pag-ula sang basura alas 6 ang gabi, tubtob alas 9. Pag alas 9 sang gabi, umpisa na pangakot ang IPM, tubtob alas 5 sang kaagahon. Klaro? Daso naman nga adlaw. Pagkatapos alas 5, hindi na kamuliwat magpilak basura. Kaya mo nang nagapundo ang basura, makita ang basura, bangod kay tapos na panghakot, sige pa kamo haboy sang basura. Kaya ang tuyo sini, among hindi bala mangin mahigko, nga kalain tulukon nga kung may mag-abot nga bisita, maglibot sa Bacolod, sa tion sang mga aga kaghapon, kundi matinlo lang tawon. Daw ka namin lang tawon bala nga katinlo sa dalanon kay ginahakot na sa gabi. So hindi kita nga masiling nga pagkataas 5 pagbugtaw mo, nahakot na, ibu mo liwat basura mo to mo na kisa kay kasalawayon man sa aton mo. Kag suno kay Horace Yap, isa man ini sang rason nga hindi makatugat trapiko. Kay kung nagagad parik-parik ang salakyan sa IPM na sa tion sang adlaw kundi halit pa na kag makahalit pa sa trapiko. Mayo ini. Sundon tani kabay pa nga schedule gid. Ari man ho, basi matingala ka mo, suno kay Horace Yap, wala sang pagbag-o sa schedule sa pagakot sang basura sa mga subdivision, interior barangay, merkado, kag establishmento sa kadadlaw. Maintain na siya ang pagpangakot. Sa mga mayor nga dalanon, secondary road lang, hakuton na siya. Hasta gid alas 5 sang kagahon, alas 9 masugod. Haboy ka mo basura, alas 6 tubtob alas 9. Kay manghakot sila, tubtob alas 5 sang kagahon. Klaro? Para wala binungguanay bala kag reklamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:03. Happy birthday lang kunoda kay Albert Sanz sang Talisay. Alin kay Annie Sanz. Bert, happy birthday, gid. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!